Apat ka menor de edad patay sa separadong insidente sang pagkalumos sa Guimaras kag Negros Occidental. Yari nagaratsada nga balita. Lord, ang duwa ko git ka bata. Tuman ka sakit ang nabatsyagan sa iloy nga si Rose matapos gimbawian sang kabuhi. Ang iya duha ka mga anak matapos malumos sa suba sa barangay Tabunan, Bagos City. Naglisensya lang kuno nga maghampang sanday matet 5 anyos kag tuto 3 anyos upod sa ila pa kaisa. Bisang tatay, ara na sila sa likod sang balay. Wala nang lamang tatay nga nakalambot na sila gila sa suba. Pagkaabot na mo ma'am sa crime scene, ang ilang mga chinilas ara pa sa mga bato. Giniimbestigaran pa kung nagpaligo o nahulog sa suba ang mga biktima samtang nagahampang. Nakasalbar naman ang ila pa kaisa. Sobra ma'am do blackout ang pinsara ko ma'am kay una ko kita ang laki ko. Gina-revive na lang sang nauna nga mga nakakadto nga mga kaingod namon. Sa piyak naman sa nga side sang suba ato tong baye ko. Pareho nga gindeklara nga dead on arrival sa ospital ang magpakaisa nga John 5 anyos kag 4 anyos nga si Dent matapos na lumos sa suba sa barangay Lanipe, Nueva Valencia, Guimaras. Sa investigasyon sa Nueva Valencia Police, alas 11:15 sang aga nakitaan pa sang iloy ni alias Den nga nagahampang ang duha sa ilang nga balay. Pagkaligad sang 15 minutos, nasapwa na lang sila nga nagalutaw sa suba. So yung river sir is approximately sir mga 30 meters away sa bahay nila. Naglaro siguro malapit dito sa may ilog at doon na nangyari yung yung accident or incident. Upod kay Herald Eka, Aileen Pedreso ang naga. Ratsada!